pagtuon subong ang semanal nga paghusisa, pagtalakay, pag-review, tuon kung hindi manggid busisi o kung pagpanghinas, pagpangnaghaw sa aton leksyon sa eskwela sa Batika. Kagini ginadala sa inyo sang Media Ministry Department sang Central Philippine Adventist College Church diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tomado, ang inyong host. Kag sa siningation for the first time, may duwaki ako kaupod. Ang akon una ipakilala sa inyo amo ang aton church pastor diri sa aton iglesia sa CPAC, si Pastor Francis Duroy. Pastor, mayong adlaw sa inyo. Mayong adlaw, Pastor. Sa liwat, ato naman gina-welcome, aton ginaabi-abi ang aton mga viewers sa sining bag-o naman nga pagtuon sa aton bag-o nga leksyon sining trimestre, ang mga panag-on sang kabuhi. Salamat, Pastor. Kag for the first time, mga kauturan, sa akong ginhambal, may upod kami nga isa ka babae on the perspective of women. Kaya ang aton leksyon, Pastor, amo ang aton seasons, family seasons. Kag kinahanglan gid sang palanawon halin sa babae. Kag salamat kita nga ginbaton ni Ma'am Leonora Oberio Carado, ang aton nga principal sang high school department diri sa Central Philippine Adventist College, both junior and senior high school. Ma'am, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw, Pastor, Pastor Tomado, and Pastor Francis Duroy. I would like to thank the Media Ministry family for giving me a chance to share my simple thoughts for this week Sabbath School lesson. Salamat gid, ma'am. Kag salamat kita mga kauturan nga ara may babae kita kag may tatay man kita nga upod nga mangin magbuylog sa patahag sang aton nga leksyon, because ang aton leksyon, Pastor Duroy and Ma'am, by the way, si Ma'am Joy is fondly called, Ma'am Leonora is fondly called by her associates and friends, labi na during sa estudyante pa siya as Joy. So, sa starting subonggid, ang amon tawag sa iya si Ma'am Joy na. Yes. So, Ma'am Joy, salamat nga at least sa babae nga pagpalanawon makashare ikaw sa aton nga leksyon. Apang sa hindi pa magpangamuyo si Pastor Duroy, aton anay basahon ang aton sadsaran nga teksto nga makita sa Ecclesiastes 3, versikulo 1, o kon sa inilunggo manugwali. Kapitulo 3, versikulo 1. Nagasiling, ang tagsa kabutang may panag-on, kagtion sa tagsa kakatuyuan sa idalom sang langit. Ang Dios magapakamayo sa aton. Aton iduko ang aton mga ulo, kaupod ni Pastor Duroy. May naman nga balaan, salamat sa imong nga pagtuytoy sa among tagstag sa kabuhi. Kag samtang magbukas kami sa ini nga bag-o nga topiko sa leksyon, kabay pa ikaw ubay sa amon Ginoo. Buksi amon tagipusoon panghuna-huna, kag amon gid mahangpan ang mga bilidhon nga mga leksyon nga among makinabuhi samtang kami nagahulat sa imong nga pagkarikag. Apakamayuha ang tagsa-tagsa naman nga panimalay, amay nga mangin iwag kami kag suga sa mga katawhan sa palibot namon sa ngalan ni Jesus nga maluluwas. Amen. Amen. Salamat, Pastor Duroy. Ma'am Joy and Pastor Francis, ang author sang aton leksyon mag-asawa. That's why amo na nga kanami gid nga nagbaton si Ma'am Carado sining invitation, because we would like to describe and we would like to explain our lesson in the perspective of family. Both husband and wife, and eventually later on basi mangimbitar man kita sa mga kabataan nga magupod sa aton. Yes, ang aton leksyon, the rhythms of life. Sa Ilonggo, ang mga panag-on o kung mga panahon sang kabuhi. Inga ang kabuhi sang tawo nga makasasala, may kamunuan, may tunga-tunga kag may katapusan. Yes. Pastor, ano ang imong nakita sa introduction sa atong leksyon? Nakita nato diri, Pastor, ang kabuhi bangod nga may katapusan ang aton kabuhi. Halin kita sa pagkataon naton sining kalibutan,
may ara na gid change no pagliwat sa atong kabuhi tubtob nga matapos ang kabuhi. Kag may mga butang mga bagay nga natabo sa aton nga kung may control, kung kaisa may control kita, kung kaisa wala man, kag inigid may dako nga impact kung pagbaylo man no sa tagstagsa sa aton. Yes. Ma'am Joy, ano ang imo ma-share sa aton nga introduction? Salamat, Pastor. Sa ato introduction, gapakita ini nga wala sang magic sa kinabuhi sang tao. Kay kanami. Hindi pwede nga sa una ang sang hagdan madritso sa ikapulo. Kay basi ko mahulog sa kag mabalik. Yes, so dapat para nga wala sang disgrasya, insakto nga stage sa kinabuhi ang iya nga pagalaktan. Yes, and that's a nice thought, Ma'am Carado. Thank you very much. Now, kadto kita sa aton nga leksyon in the beginning. Ang punto, Pastor and Ma'am Joy, nga ang Ginoo is eternal. Wala sinugdanan, wala sing katapusan. He is also immutable. He does not change. Amo man tani ang plano sang Ginoo sa pagtuga niya sa aton unang ginikanan si Adan kag sa Eva. But when sin came in, ang tao may kamatayon na. Ang tao may katapusan na. Kay siling nisang Ginoo, mapatay ka mo sing totoo once magtandog ka mo sining nga prutas. Yeah. So, in the beginning, tani wala sang in the beginning ang tao, the same as God. Wala sang katapusan. So, ang aton leksyon, nag-mention na about in the beginning. Yes. Ma'am Joy, ang tao may ara sinugdanan. Yes. Tungod nga nagpakasala ang tao. Yes. Ang punto, Ma'am Joy, is that kanami lang. Kay bisan tuod may katapusan, may sinugdanan ng tao kag may katapusan. But God is a God of order. Amen. Sa imo ginhambal kay nga hindi ka pwede maglumpat. Kundi you have to step one step at a time. Yes. Ma'am Joy, pwede mo na madugangan nga klase sang ideya o sang punto. Thank you so much, Pastor, for giving me this chance. Aton makita mga utod sa Genesis 1 nagahambal in the beginning God. Sa pagsugod ara gid ang Ginoo, kag sa Genesis 1 sa creation makita naton nga ang Ginoo is a God of order. Why? He created first the container before the contents. Gibuhat niya anay ang suludlan bago ang inugsulod. You see, bisan sa pagsugod pa lang giunag isang Ginoo ang kinanglanon. Sang sunod nga mga gintuga. Yes. Kasi siguro kung giuna sa Ginoo tuga si Adang kasi iba gutman sila. Gutman sila. Tubig wise nga hangin nga ano. Yes, go ahead, ma'am. And because of this makita naton nga bisan ang kalibutan sa pagsugod ara ang Ginoo, order, perfect. Pagsulod sang sala iya gini sa gi-break. Bisan gin-break sang panulay tungod sang sala. And still, ang aton nga natawag nga pagpasunod sa atong kinabuhi ara gyapon. The God of order and the character of God is still there. Yes, kanami ma'am. Dugangan pa ni Pastor Francis. Yes, Pastor. So makita ta sa kinaugali sa kinaiyahan ang laws of nature. Kag nagakahulugan ini siya nga may system gid, no? Nga may mga may ginasunod gid ang Ginoo. Like sa ang sequence sa time kag sa iban pa may gani nakita gani ang circadian rhythm sa mga scientists, no, nga sa atong body clock bala may rhythm pagpalagisod agud mabuhi ta. So ini siya, Pastor, na connect nakon nga insakto gid ang creation kaysa evolution. So walay random diri nga kanang palagpat lang, no. Bisan gani ang beating nato, ang heart, ang magnetic field sa kalibutan, ang mga pagpalagisod sa panahon, sequence yan, no. Kanami, Pastor, sa imong pontong, hindi lang palagpat ng Ginoo. Kuan ni Ma'am Joy, nga ang Ginoo may ara gid ginsunod nga sequence. Kag kanami man sang ginesplika ni Ma'am Joy kay na in the beginning God. Kanami kay sa pagsugod Dios. Oo, hindi kay iban nga ta nga ano ni Dios, and God is eternal. He is all wise. He is all knowing. Kabalo siya kung ano ang sunod. Nga bisan ang tao may sinugdanan, but God knows kung ano ang matabo sa sunod sa tao. And that's nice. Kanami nga punto, in the beginning God.
nga ang Dios ara gid iya. Nga bisan tuod ng tao magsipak, magsikwahi gamay, but basta balik lang siya. God knows nga makabot gid siya sa iyang plano. Oo. Yes, ang pagpalagisod sa Monday, the rhythms of life. Ma'am, Pastor Duroy, ikaw ang akong tagaan una nga panahon. You mentioned about circadian rhythms, biological rhythm. Can you please explain a little bit more about it? Amo nang ginatawag pastor nga mga functions sa atong lawas bala or kon body clocks nga magabulig man sa aton nga maglawig ang aton mga kabuhi. Sa simple lang pastor no, hindi man ta experts ni pero ano, sa akon lang pa sa pag-obserbar kung alimbawa alas 10 na sa gabi daw mabatyagan ko na nga ang akon nga lawas magasiling nga time na sa pagpahuway no, stop na sa imong work or ano man pahuway na kay agod nga hindi madula ang atong maayong panglawas. Kag bisan pastor, bisan ano sa imo kakapoy, maabot gid yang panahon mamata kagid. Yes, and that's it. That's the rhythm. Nga hindi nga magtulog ka 24 oras. Yes. Pag abot sang kagahon sa mga tigulang alas 4, alas 5 mata na sila. Mga bata alas 6 sabi sa noon. Mamata gid ya, hindi gid ya pwede nga magpadayon sa pagtulog. Kag sa panahon sa kagabiyon tuyhon gid ya ang tao, and that's the sequence, the rhythm. Yes, ma'am. Joy. Ang sa ako nakita diri pastor, makita naton nga halin sa pagsugod may ara sang may beginning kag may end. Kag sa aton nga leksyon diri, nagahambal man diri nga there's a time for everything. Ang bata matawo, magdako siya, magpakato sa pamatanon, magtigulang, kag mapatay. All of us experience the same, may sunugdanan, kag may katapusan. But I would like to emphasize here, karong nga aga mga utod, nga kita tanan na tawo, kag kita tanan mapatay. What matters most is how we live the dash. Kani in between, tanan kita na tawo, tanan kita na mapatay, giano naton pag kinabuhi, sining tunga sa aton nga kinabuhi. Between birth and death. Yes. In the dust right there. And it is there nga unta ini mahimo kita nga panalangin sa sa aton mga isig katao. And this could be a blessing and a thing that people could see Jesus in us, and this would glorify God. Yes. And kanami sina ma'am, thank you. Kagang isa pagid mga utod, ining ginatawag pastor nga symbiotic relation. Nga man cannot live alone. Amen. So, isa ni sa mga punto man naton. Nga bisan tuod mapatay, tao kita, may kamatayon kita, way takabalusan na mapatay. But ang Biblia naghambal nga at least 70. Kung mayong imong lifestyle, makasobra-sobra ka 70, 80, 90, and even 100. But very few reach 100. But the point is, kanami isang punto ni ma'am, paano ta ginhimo ini? Paano ta ginlive, ginkabuhi inang 70 years ang aton kabuhi. Yes. And then, ang isa sina, ang aton relasyon. Because, bisan ano naton, ma'am, no? Kanami, gidyang may ara, nga ginapulian. Pwede man trabaho ta, way asawa, puli ka, life is boring. Pero kung may ginadalaan ka, ang nagapaabot sa imo daw pispis, nga nagahapa-hapa, it adds color sa aton kabuhi. And that's how we have to. And then, plus, pagid, nga if we have God. Amen. May arata, Ginoo, kay kabalo tayo may palabuton kita. May kabalo nga may judgment kita. May kabalo kita yang may life eternal nga gahulat sa aton. May paglaom kita. May paglaom kita. Yes, Pastor. So idugan ko lang po sa pamangkot to ni Ma'am Joy nga ano hunta paghimo ang dash, ano ta pagkinabuhi or paano ang i-spend ang aton kabuhi. An answer naman to ni Ma'am, ang punto diri sa atong lesson man nga or kung ako ni-emphasize nga it is by giving our lives to the Lord. Ang paghatagid, ang pagtugyan sa atong kabuhi sa Ginoo, kag kung matugyan na nato atong kabuhi sa Ginoo, niyan ang resulta sina mahatag man naton, maka-impact man kita, maka-bless kita bala sa iban man. Yeah. Yes, ma'am, go ahead. Meron ko idugang as a mother, Yes, amo ni isa sa pinakalisod mga kagsuunan. Kaning in between sa life, samtang arang mga bata mo gagmay pa. How could you balance the life of a working mother, sa mga working mother,
how could you be a good wife, a good mother, and yet a good colleagues in the workplace? So balancing these three big things that you could live what people expect you to live, how you live, and also by praising God that you are there. It's not that easy. It's not that easy. So, I think isa ni siya kapakita nga ang cycle sa itong kinabuhi pagmata, a habit, ang aton nga rhythm, ang aton nga stages sa life. Pagmata, magampo, matawag sang worship, tuluan ng mga bata, at least sa balay na train, then siyempre sa bana mo pa, and then paabot sa workplace, another work, and then pagbalik naman. So although how busy you are, in this between the dash of your life, hindi mahambal ang mga bata sa imo nga, di ko na feel ang love sa akong nga ginikanan. And that's correct. So, in other words, how you apportion your time. Yes. And then coping all the demands, work, family, and even church, and community as well. May isa man ko di, Pastor, ka nakita sa aton nga Monday, ining pagka-unique balas ng tao. No? Ining aton nga tamark, Pastor, wala gini sa makailog sini, wise na makasunod sini. Sakto. That's why tamark ng atom. Even do bisan diin ka nga kapamusod sang kalibutan, ining imo tamark, imo lang gina. So that's hindi ko na, Pastor, ma-explicar kung paano. Siguro kung kita yung mag-drawing, siguro 3 katao, siguro ikapat, siguro daw amo-amo naman sa 3. But God designed us with billions and billions of us differently, that even identical twins has differences. Correct. May difference nga gamay. But ang kanami man, kay may ara man nga uniqueness, nga may similarities. Ang tao may similarities, kag may individual uniqueness kita. And that adds spices to life as well. Kag hindi ko man ma-imagine, Pastor, nga ang tanan nga ara sa kalibutan lalaki lang. It should be boring. Kag unla babae man tanan, why gid kalipay? That's why may babae kag may lalaki, kag may kabataan. Yes. Pastor. Magamugid ang kalibutan, Pastor, kung pulos lang lalaki. Yeah. Yeah. And then now kadto kita sa aton nga next nga the unexpected. Pastor Duroy, please do the first blood regarding the Tuesday lesson, the unexpected. Tungod kay nagsulod ang sala, Pastor. So inibang way na nato gin expectar matabo, no? Pwede man siya maayo, pwede man siya malain. Kag may mga example ta dire nga kaangay bala ni Joseph, no? Kaangay ni Job. Kag iban pa nga ang mga unexpected turns and twists and turns of life. So, pero ang nakita nako diri, Pastor, hindi lang ang horizontal level kundi ang vertical level. Like bisan ano man nga daw kung ga-travel ta bala sa highways ang kabuhi, may mga obstacles, may mga twists and turns. Pero importante nga connected ta dito sa ibabaw. Amen. Kay ang ibabaw abi, ang Ginoo abi, nakita niya ang di nato makita ang end sa road, so to speak, of life. Pero kita na sa Ginoo tanan. Balaan na niya ang solutions. Na amo to kina, Pastor, akong gina-emphasize nga in the beginning God is there. Nga sa wala pa tayo matao nakabalo ng Ginoo. Kag kun aton lang sundon ang bana sa ginhatag ya, we will really arrive to what His plan for us. Yes, Mama Joy. Ang punto lang nga mahatag ko sa adlaw nga Tuesday, let us remember that from the start, our life is between birth and death. And what brings the unexpected is the choice. Yep, kanami. Amen. Because we are all expected to grow from gamay, nag-elementary ka, nag-high school, nag-college, nag-work, naminyo, and then nag-retire. This stage of life, this is the stages that we should go supposed to be. Pero there's unexpected things that happen because of choice. Because of choice. Kaya supposed to be kung sa in a teacher's perspective or view, supposed to be ang estudyante, eskwela pa siya. But because of the wrong choice, nahimo na siya nga mama, although it turns sometimes a blessing, and it's always a blessing to have a baby. Pero sometimes there's a consequence that you will face. And aside from that,
supposed to be bata, ikaw pamatanon ikaw. Sa mga boys naman, nag-enjoy kung ta sa mga life as pamatanon. But there's a sudden death or, let's say, sakit, let's say, cancer. Why? Because of the wrong choice that we may had in the past. So these are the unexpected things that would break the cycle of our life that God designs. And that's correct, ma'am. Sakto gina. Pastor Duroy, balikan ko sa imo gina. Nga there are two unexpected things that may happen to us. As what Ma'am Joy said, pwede na siya affirmative o positive, but it can also be negative. With our choice, pwede na ma-positive. Oo, nga nagpili kita nga bisan andamo, ma'am, nagapangaluyag sa imo nga babae, pero ang imo yang target gidya is to finish your college degree na wala mo gin tagaan dako ang importansya, so nakagraduate ka. Pero kung wrong choice naman nga eskwela ka, nagapamayabas pa ikaw siling sa mga Ilonggo, tendency mauntat ka sa hindi ka katapos. And then ang imo nga life is very challenging after that. Yes pa. Yes, ma'am. Aside from that, Pastor, makatapos tanan basing iban nga matapos gyapon. Yes, but supposed to be nag-enjoy kas na. That stage of life is a stage where you should enjoy. And yet because you have these things, you enjoy, and yet may mga struggles lain kaysa gi-design sang Ginoo. Ang gidesign sa Ginoo ta sa aton niya mabuhi gid mo gadugay gid, di ba? 100 years ganito sa una. But because of our wrong choices, we could hardly live up to 100 years old. Yes. Pastor. Ang nakita ko man diha, Pastor, ang what's amazing is, yes, kung kaisa or kung masami ang atong choices magplay sa unexpected. Pero ang most challenging dira kung naabot ang isa ka bagay nga wala dili nimo choice. Hindi mo choice. Like kaangay bala ni Job. Hindi mo sala. Ito niya sala mo. So may mga It was not a wrong choice. Yes. Yes. So amo ni siya ang pinaka-challenge, Pastor, no, sa aton mga kauturan. Pero nakita taman ang nami lang kung may ara ta Ginoo. Kay actually ang suffering, ang issue of suffering og unexpected, kay okay lang kung good, no question. We welcome that. Pero what if kung bad siya? So we don't welcome it. So ang punto lang dira is kung ara ta kay whether you believe in God or not, believer ka o hindi, we all experience this in life. Yes. Common to man ni siya. So ang punto lang dira is when we have God in our lives, ang nakanami, Pastor, kay bisan pa negative siya katama, pero the Lord can twist nga mahimo siya nga blessing. Para sa ako, Pastor, it's really a miracle. Look at Joseph, no? The worst can happen is when you will be sold as a slave. Pero from there, God opened, it's an opportunity for him to become to hold the highest office in Egypt. Yeah, thank you, Pastor. You see, mga kauturan, hindi tanan nato nga sufferings are the result of our wrong choice. Yes. Si Ma'am Joy nag-speak about choice, and that was nice. Yeah. Pero hindi tanan nga mga nagtabo sa aton nga mga very challenging experiences are not the result of our choice. Yes. Of our choice. We live in this planet Earth with the adversary, with Satan. So we should expect the unexpected. Correct. Yes. That if that will happen to us, ang kanami lang, kay may in the beginning, God sila. Yes. May ara sila nga Diyos, si Joseph, si Job, kag iban pa, even Paul. Grabe ang ilang mga sufferings. But it was not their doings. Ginhatag ni Satanas. Yet they remain to be true. Yes, ma'am. Last ko nga punto, Pastor, is that sometimes people would see the unexpected things that happen into negative, but actually, for those who love God, these all things work together for good. Some people may think it's worst, but actually, according to God's plan in our lives, this is all things work together for good. And according to our lesson, that our scripture is full of example of the people who were transformed because of the unexpected things that happened to them. So God allows sometimes things because there's a good thing that would happen in our lives. Not this time, maybe in the future. Yes. Ma'am, why nagit kay tayo, Pastor, ma'am, enjoy why damo nga panahon. Kadto kita sa Wednesday and eventually sa Thursday. Kanami isang punto ni Ma'am Joy kaina nga hindi ka maglakad
you have to follow the right steps. So, in life, there is no easy way. Yeah. Hindi pwede manglaktod. Sa Ilonggo nga expression, hindi pwede manglaktod sa kaingin ni Baldo ang kabuhi. You should follow the pattern. You should follow the principle nga ginhatag sang Ginoo sa aton. And eventually we will become victorious. So may mga pagliwat sa kabuhi sang tao kaya ang halambalanon nga sang isa ka Greek philosopher nga si Heraclitus nga the only permanent thing in this world is change. Yes. So, may transition, may pagliwat. There is, ang bata, galiwat ang iyang batasan, galiwat ang iyang ways, galiwat ang iyang, ang pamangkot rin, how can we manage these changes, kag mga transition nga nag-aabot sa kabuhi sang tao. Yes, ma'am. Joy. Thank you, Pastor. Let us remember that we're supposed to go on the stage of life and that it is broken because of the unexpected things that happen. Now we come to the transition period. In other words, turning point. Turning point. Yeah, and you see, kung ara na kadara, how could we do it? And God is using another different ways for us to turn. Kung nagkamali ka, oy, nang laktod ka dong, mali. Unexpected things happen. So turn. Turning point. And that will happen through reminders. Amo na mga ginikanan. Permigid remind, gapungko, gagda, bisa matakan ng mga bata. Because we need reminders, warning, and intentional plan until it becomes a habit back to God. Yes. Pastor, can you explain more about habit, how habit is formed? Of course, tunay Pastor, nga kung ginasulit liwat-liwat na ina, no? May nabatian ko daw about 3 weeks time nga kung ginahimo mo na at that time period mahimo mo na ang habit. And the fact is as we grow older the more hard for us to change our habits. Pero the good news there is ang good news is di ba may halambalanon Pastor nga you can teach new tricks to old dogs. So you cannot teach old dog new tricks. Yes. You can teach old dog new tricks. Or anyway, it's just the same. Yes. So, but then, and the good news is God is in the process of changing us for the better. Amen. Yeah. Ang mga sapat, Pastor, mga animals, they cannot learn new things sa daan. Kung anong ilan na andan, ilang mga instinct, amo lang na siya. But what good with man is that we have God. Amen. Just like si Pablo. Pablo was thinking ang iyang ginhimo pagpangpatay sa mga Kristiyano was really a work. Nga ginhatag sa Ginoo, service for God. But God changed him in a click of a second, overnight. It might not happen to us. Only very few Christians might change. But we can change. The idea is we can change. Amen. Short or longer time of period, but we can change. Kag ang kanami lang, because when we change with God, God is will totally overhaul. Kadamo sa mga success stories nga pala hubog, nahimo preacher, so forth and on. Because it's God. Yes, Amen. And there is pagid Pastor, ako makitaan, nga to turn our life back to its normal phase supposed to be, it's not easy without God. Yes. And that's correct, ma'am. What made soul becomes Paul because of God. And if we allow God to change us, then it will happen. Yeah. And we cannot judge galit, no? Mga kaigsunan. Sa ano kabugoy-bugoy sa tao? Oh, pala nakadamo, nakawat. Tapos na, damo tao na patay. Tapos na, when God used that person, wala ito sa mahimo. And when that person allows himself to be used by God in this ministry, nothing is impossible. May experience ako, Pastor. Oo. Samtang nagawali ko, Pastor, sa crusade, may nagatambong nga tawo. Nga hubog na siya kada sulodya. Kada sulodya, kada gabi na magtambong siya. Hubog, pero katambong siya. Tigin amon lamang ginapabayaan, amon lang natagaan siya oportunidad. Pag last night, Pastor, when I called
when I call for those who would like to be baptized and accept Jesus, nagtindog siya pero hubog. Wow. Uy. Oo, ti ang tanan nga tao Perte. uy ano ning ginkaon na kita nga bituon sini nga tao nga nagano siya. Oo. Pagka Sabado pastor nga mabaptize kami, ara siya, nagtambong siya. And that was the total change. Amen. Sa iyang kabuhi. Karon may bata siya nga pastor. Wow, praise God. No? Subong matutom siya nga tigulang sa iglesia. Praise God. Yeah. Kadto kita sa aton nga Thursday, wala na kita time. Okay. Interaction. We need one another. Yes. Ang creation, ma'am, kay na kanami sa imong explicar, nga before nagtuga ang Ginoo sang tao, gin-provide na niya ang kinanglanon. Amen. Before nagtuga ang Ginoo sang sapat, sang leon, sang mga kanding kakarabaw, ara na ang grass, ara ng tubig, and then ara ng hangin. And then, ang creation, ako nakitaan, Pastor, kay atom lang ito sa ligan ng mga panahon sa atong leksyon. Ang creation, may ara dira interdependence, may unity and relationship. Na, amo na ang nadala sa creation. Ang pagdepende naton nga hindi kita mabuhi without one another, magpaghiliusa kita, kag may relasyon kita sa kada isa. And that's the result of creation. And this creation, mabalik ni Pastor sa atong gintunan, bisan sa atong leksyon sa ligad nga simana nga ibalik yapon ang bagong langit, ang bagong Jerusalem with a new system and a new face. But these aspects will be brought back to us. Yes, Pastor. So sa interaction as nakita nako diri pastor sa aton nga pag kabuhi sa nga kalibutan na ang atong highest fulfillment can only be in the circle of interaction. Yes. Nga aman ako mag-isahanon ka, may friend ko pastor siling ko nga, sir nami mo gining single blessedness, in siya hindi single richness. Oh, okay. So And that's correct. ang punto bala ang highest nato ang fulfillment sa kabuhi is only when we have in a relationship with our fellow human beings. Yes. Kaglabos na tanan ang mas higher pagid nga level or we can say the highest level is our interaction and relationship Yeah. with God. Kanami, Pastor, sa imong nga punto. Ma-imagine mo lang mula, Pastor, makadto ka sa mall. Nga ikaw lang isa. Way gid lang, way gid na meal. Isang damo, pagkaon na damo, kwarta namit. mo. Damo sang talanawon, pero like, correct. imong time dira is not ano. But when ara nobya mo ay karami sang imong ano ni ara kabataan mo. Yes, bisan mo ay kwarta, bisan mo ay isang pagkaon basta kay ara sila. Kakaon mo tanan. Kakaon mo tanan. Oo. Yes, Ma'am Basta Joy. ginamos Yes. pa na, Last no? point, Ma'am Joy. Okay, mga kaigsunan, ato numduman that we are created as social being. Yes, I like the point. Oh. Social being. We could hardly live alone. Mm-mm. So, kung aton tanawon, halin sa stages of life, may ara kitas na break tungkol sa unexpected things that may our choice or God's choice. And because of that, we should we should go back as a turning point. Pag abot reconnect na dayon, Pastor. Mm. Reconnect with God and with our fellow. Nga i-reconnect tungod kay na broken. Kay na broken. Yes. Now, in reconnecting with our fellow, it is also very important to know whether ang aton nga fellow would bring us to heaven or are we bringing somebody to heaven Yeah. or not. Yeah. Pastor, last point. Kaya wala na kita panahon. So, lang pastor ba? Yes. Dugang lang ako ang gisiling ni Ma'am Joy nga grabe gid ang atong influence, no? Whether we like it or not, may influence gid kita. Kag nadumduman ko man ang teacher nako sang una sa seminary, siling niya pastor, whether you like it or not, whether a person goes to heaven or hell, bisan magkadto daw ang tao sa langit man o sa impyerno, may dalon gid siya. And it's a sobering thought nga like for example, ang Iloy, diin ang mga kabataan nga gagmay. And that's correct. Yeah. Or ang brother, diin. O ang imong mga kaingod, sa diin sila. So
amo na bala, amo nang influence ato pastor. So Yes. amo nang aton paminsaron man kag ipangamuyo tagid nga mangin positive ang Yeah. atong influence. So, ang punto, Pastor, kanami isang punto ni mo nga, hindi lang ta pagusto sang atong kabuhi. Sakto. Because whether we like it or not, may nagas-observer sa aton bata gatanaw sa aton, aton Neighbor. silingan gatanaw sa aton, Oo, aton mga churchmate gatanaw sa aton. So, hindi lang kita yung bala kamo daw ay kamo labot sa Oo, akon. oo. No, we cannot say Yeah. that kind of ano ni of thing. Bahala kamo da, wala ko ya labot sa inyo kung magtuwad ko di way kamo labot. Oo. Yes, ma'am, last point nimo. Akong last point rin mga kaigsunan is that as we reconnect with somebody, let us remember to accept people without parang di ba ka bang pili kung madato sa discrimination. Discrimination. To accept, to reconnect with somebody means to forgive one another, to share what we have, what others don't have, and be gentle, to pray and to confess each other, Yes. and forgive one another. Yeah. Mga kauturan, siguro wala ginamon mahatag, but isa lang kapunto. Nga ako nibilin sa inyo, nga ang kabuhi naton may Ginoo. And then, ang aton nga pagliwat, makaliwat kita sa husto kag totally change with Him. There is no impossibility with God. And then, another thing, hindi lang kita pagusto sa atong kabuhi. Because whether we like it or not, may nagatanaw sa aton. According to Pastor Duroy, sa iyang teacher, nga kung magkadto man kita sa langit, hindi gid pwede nga wala kita sa madala. Kag kung magkadto man kita sa impyerno, may madala man kita because of our influence sa ilang natanaw. So, hope mga kauturan nga we will be able to go to heaven with our loved ones. Kag aton mga silingan and aton mga kilala, kag we will enjoy life eternal right there. Amen. Damo pa ni ang aton nga tun-an mga kauturan about family. We are just started. We just started. Isa pa lang ni may 12 pagid kita ka mga leksyon bahin sa family seasons. Yes. Aton ni duko ang aton mga ulo. Maluloyon kag langit no namon nga may salamat gid nga ikaw upod namon. Salamat sa mga leksyon nga amon nakuha sa amon nga leksyon uno bahin sa panimalay. Kabay pa nga may nahatag kami nga bisan hindi gid tanan pero may dako kami nga leksyon kag mga injunctions and insights nga amon na share sa amon mga tumalanaw kag sa amon nagapalamati ang Dios magapakamayo sa amon nga tanan sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunubos. Amen.